Sumugod buwas nga adlaw, mandatory na nga ipatuman ang pagbutang sang child restraint system sa mga pribado nga salakyan. Ini among pulungkuan sa salakyan para sa mga kabataan nga nagaedad 12 anyos panubo. Apang Land Transportation Office 6 nagpasalig nga bisan maumpisa na ang implementasyon buwas nga adlaw, wala na isang dakpanay nga matabo. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl. Said Kate Adrian, dugang naman nga mandato gikan sa Land Transportation Office ang nagakinahanglan sundod sa mga motorista, partikular na sa mga nagapanag-iya sang pribado nga salakyan. Ini ang pagbutang sang child restraint system o kon sang child car seat sa ila sinitag sa tagsa ka mga salakyan. Sandig sa Republic Act 11229 o kunang Child Safety and Motor Vehicles Act, kinahanglan nga mga pribado nga salakyan ang mayara sang child restraint systems o kun car seat sa mga kabataan nga nagaedad 12 anyos panubo. Iniagod masiguro nga hiluway sa katalagman ng mga kabataan nga nagasakay sa salakyan. Ang layi ang ginpirmahan sang presidente Pebrero 2019 kag natalana nga iimplementar buwas nga adlaw. Apang madamo ang nagtaas ang kilay sa bag-o naman nga requirement sang Land Transportation Office. Madamo man sang palamangkutano ng publiko kaangay sang specifications sang salakyan nga butangan sang car seats. Paano kung ginpasad lang ang salakyan sa diinayhan mahimo itakod ang CRS? Paano kung ang tag-iya sang salakyan ang may masobra isa ka bata nga nagaedad 12 anyos panubo? Tanan bala sila ang butangan sang CRS? Kag paano naman ang mga tag-iya sang salakyan nga wala man sang kabataan? Paano bala i-implementar sang LTO ang bag-o naman nga pagsunundan kung bisan sila wala man sang klaro nga sabat? Otherwise, distinguish, no? Nagambal mo lang siya nga all private motor vehicles should have a car restraint seat kung may bata ka nga below 12, 12 and below. Those are the things nga gusto man i-clarify sa Land Transportation Office before naton fully implement. Suno sa LTO Region 6, bisan buwas maumpisa ang implementasyon, wala anay isang dakpanay nga matabo. Kag sa baylo, magahimo anay ang LTO sang information dissemination. I'm here to say nga ang implementation sini tomorrow will be in the form of a massive information dissemination. No? In fact, bago lang natapos ang amon nga ExECom meeting, and I instructed the Operations Division to come up with a primer. No? The leaflets, do gahatag sang very brief and detailed information. Sineyo nga tag-iya sang salakyan, wala man sang isaway sa layi, basta para sa ikaayos ang tanan. Apang, ang iya lang pagpamalabag. Kag useful man gid, hindi lang negosyo, te okay eh. Diba, usually, mga policies, te, hindi man bala gakaangay. Muna siya. Wala sa kabataan, sir. Basta gakaangay lang for safety and practical purposes, te okay lang. Sa tion nga matapos ang information dissemination phase, ang madakpan nga maglapas sa layi ang magamulta sang 1,000 pesos para sa first offense, 2,000 pesos para sa second offense, kag 3,000 pesos kag 1-year suspension sang driver's license sa third kag succeeding offense. Said iniman ang pamaagi sang gobyerno agod nga mapalayo sa katalagman ng mga kabataan samtang yara sa sulod sang salakyan kag sandig man sa layi, hindi man pagpahanugutan nga makapungko sa front seat ang mga kabataan. Said Daryl, do kasako subong sa mga kontrobersyal nga mando ang LTO. Saan nila iklarohon ini mga pamangkotanon sa mga pumuluyo? Said as of this time, no, pati man ang regional office ang Land Transportation Region 6, so hindi pagid man maklaruhan kag wala pagid sang patod gid nga impormasyon as to the specifics sang pag-implementar sang nasambit nga layi. Sa subong ang klaro lang gid is yara pa sa information dissemination phase ang pagpatuman sang nasambit nga layi. Said Daryl, gin-single out diri ang pribado nga salakyan. Pero balaan taman, nakadamo man sa mga kabataan, pamilyang gasakay sa mga pampubliko nga salakyan, jeep, bus, tricycle, motor. Ano niyang rule dira ya? Said kung basihan ang layo, no, pribado lang salakyan palang subong ang ginamanduhan nga magbutang sang nasambit gani nga child car seat. Pero technically subong, no, hindi pa man gid pwede makagwa ang mga kabataan. Said Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.